Mga kapuso, sa pagtapos sang tuig aton balikan ang mga dalagkong krimen nga nagluntad sa rehiyon. Yari ang paghanduraw ni Adrian Prietos. Hatagan naton sa paghanduraw ang mga pinakamainit nga krimen nga nagtublag sa tuig 2024. Isa ka trahedya nga nagtublag sa katawhayan sa Negros Occidental kag ginsundan sa One Western Visayas. Nasapuan ang 15 anyos nga dalaga nga si Pearl Joy Galve nga gindeklarar missing sang pilakadlaw ang nakitaan nga patay sa katubuhan sa La Carlota City. Isa sa mga ginaaligar suspect ang padrasto sini nga si Rene Janasis kag suspect man sa pagpanghimulos sa Daligita pila nakatuig ang nakaligan. Nagapabilin nga unsolved ang kaso sa kamatayon ni Pearl Joy. Sa Iloilo City, isa kanay punong barangay ginpatay sa distrito sa La Paz, Agosto sini nga tuig. Wala na, natabangan pa si Ernie Pura, 63 anyos, anay punong barangay sa Ingore, La Paz. Sa kuha sa CCTV, detalyado nga nasaksihan sa publiko kung paano gintiro sa ulo sa sospek ang biktima sa barangay Baldosa, las 7:12 sang aga. Nagpalagyo pang sospetsado apang gilayon man nga nadakpan. Ini ang ginkilala kay Nilo Guardaya, nga gilayon man ginpasakaan sang kaso. Duha ka lalaki ang nagkaawat sa mga alahas nga nagablo sa 1 million pesos sa jewelry stall sa isa ka mall sa San Carlos City, Negros Occidental. Ginsulod sa mga kawatan ng establishmento, pinagi sa pagbuho sa salog, halin sa drainage. Nakuhaan sa CCTV camera ang pagpangawat sa Agosto 19, 2024. Suno kay Lieutenant Colonel Nazar Canha, hepe sang San Carlos City Police Station. May katatlong upod ang mga sospek na nagamaneho sa puting getaway vehicle. Sunod nga nagpangbiktima ang mamakabing termite gang sa Bacolod City. Natukiban sang on-duty nga gwardya nga daw may nagapaniltig sa salog malapit sa ATM machine sa isa ka supermarket sa Barangay Sumag. Wala na tigayan ng tuyo nga pagpangawat, apang wala man madakpan ang mga sospek. Agosto 27 sang nadiskobrehan man ang pagsulod sang ginapatian termite gang sa Iloilo Supermart sa Haro, Iloilo City. Nag-agi sa drainage system, pinaka-metro salin sa supermarket ang mga sospek. Ilagin buhuan ang salog, agud makasulod kag mataban ang kapin 1 milyon ka pesos nga kita sang balaligyaan. Bangon sini, gintukod sa Iloilo City Police Office ang SITG Iloilo Supermart. Nga nangin palagyan, agud makilala ang mga sospek kag mapasakaan sang kaso. Sa mga leksyon nga nakuha sa mga nagluntad nga krimen, nagalaong kita nga sa masunod nga tuig, mangin mabinantayon na kita sa palibot, kag hugot nga bantayan ang seguridad. Para sa Paghanduraw 2024, Adrian Prietos, One Western Visayas.